Mani nga sulat ang pungsod Pilipinas didto sa pungsod China. Tilang taon ta kung ano ang sabat sang taga China, galing taga China, pasensya lang sa mga ari diri no, nganti yung iban daw palangga naman nilang Pilipinas, do kabatinggilan maning mga opisyal man sa pungsod China. Kabalo na gid sila nga hindi na ilahala sigihon Manila, ginakulang gito sila or anong sitwasyon man daw damo man sila kwarta. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon, damo gidya ang nagahandom nga maendorso mo ni Presidente Rodrigo Duterte sa kandidatura sa pagka-presidente, no? Ang ibanda nagahipos-hipos na nga mga nagapapili subong, pero gakwana ni sila mo nagahulat gid nga kabay pa. Ako lang gid ang i-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Hambal sa iban nga ano yung ara kay Duterte kay tiway naman na siya poder plakadlaw. Damo gihapon sa Duterte sang supporters. May say man siya gihapon. Inang PDP laban nga kusiwing kagay Manny Pacquiao nga wing na. May say man na gihapon si Presidente pwede sa da iya makaayo-ayo man. Action firing line. So kadamo sa mga aspirants subong nga nagahulat gid ka nagapangamuyo nga kabay pa ako lang. Pero maisa iya ka nagapapili Presidente subong nga nagprangka gid sa iya. Siya kabay pa nga ako lang iga endorso ni Presidente Rodrigo Duterte ba? Sino ini? Amo iya si Faisal Mangundato mga kaaksyon. 59 anyos, hindi siya nagapapili bilang presidente sa idalom sang katipunan ng Kamalayang Kayumanggi Party mga kaaksyon. Ano ang hambal niya? Siya tani, kung ako ang i-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte, may maayo siya o kung maayo para sa iya sini nga kandidatura. Ginpalayag ini sang nasambit iyang presidential aspirant matapos pamangkuton sa katapos ang media. Kag didto niya na ginisplikar nga tagalan now sa gali, no? Kag si Duterteng pamilya man ni Duterte, the same ang place nila, labi na gid sa mga ginikanan. In fact, suno direk ni Faisal Mangundato, magpakaisa ang ila sini nga mga ginikanan ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Gen pamangkot sa sang media, siya ko ni-endorse kag man bini Duterte kag dumaog ikaw, no? Sa may mga cases subaw si Duterte abi like mga anti-drug war niya sini, ang iban pa da nga alleged nga mga korupsyon sa Duterte administration, ipapriso mo siya. Ang sabat diri ni Mangundato, siya ipaagita sa proseso o nga husto. Siya ano naman niya ang imo sinimahimo sa report kag ginaaligar nga wealth ni Marcos nga ginapanagian sa gobyerno. Sabat diri ni Mangundato, siya ipauli ko ina sa gobyerno. Paagi iya sa husto nga proseso mangyapon. Bati sige, kay makalambot ni kay Presidente Rodrigo Duterte, basi pa naman makahuna-una si Duterte mga kaaksyon. Pero si Bongbong Marcos kag Sara Duterte iya nakuha naman nila liwat or nakuha nila subong ang suporta sang Nationalista Party o kon NP nga ginapamunuan ni billionaire iyang former senador si Manny Villar mga kaaksyon. Ambot kun damo panigapon grupo niya kay do kalinong naman nga political party. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon dito sa national, nagdangat na sa 4,974 ka individual ang nag-evacuate na mga kaaksyon sa Sirimatinion bangod siring padayon nga pag-alboruto, pagbuga sang magma, mga bato kag kalayo ni Taal Volcano mga kaaksyon. May ara sang 3,771 nga sa evacuation center gid mismo ba uso si COVID to kadelikado man ano? Oo, kag 260 ka pamilya nga may ara sang 1,203 ka mga individual nagapuyo subong sa mga abyan kag pamilya nila mga kaaksyon. Ti subong lang adlaw ho, nagbugasang katatlo gid nga priya to magmatic burst mga kaaksyon ining si Taal Volcano. Kag katatlo nahitabo subong adlaw ang linog sa nasambit nga lugar. Action fire.
firing line. Puertik aktibo gyapon la 7:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ta karon ang iban nga dalagko nga balita. Unahon kong patrol sa Sirimat Tinion sa sining nagkalamatay 3 isagid ka pamilya niho bangod sa nahitabo nga lumos dira sa syudad sang Bago River mga kaksyon, partikularmente na sa barangay Napules, no? Sa Paho, Purok Paho, sus grabe. 3 gid sila iyaho. Ginkuha dungan sinigid lamang nga hapon. Action firing line. Aring kompleto nga detalye with Action John Diaz nga nagpadulong gid mismo dito sa area para i-check ang senaryo sa kamatayon sining mga biktima. Action firing line. Ang balita ng Action John dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action John, mayong gabi. Action na ay insaktoy na 3 gid no ka mga magimata ini ang lunsay nga nagkalamatay matapos nga malumos kay ginamang sang aga sa suba nga sakop kun mo ni tawag nila nga Bago River puro ka Paho barangay Napoles sulad sang Bago Action Bay. Ang mga nagkalamatay mo sa Riza Activa Imon Keto plantay 1 anyos inisa insak nga ton sa PNT ang residente sa mismo sa Proctao barangay Napoles kay bangod dira sa nakapamana Action Bray. Ang duha kay banpa nga mga napatay isa ka 16 anyos nga babae kag ining 11 anyos pagid nga babae man Action Bray magpakaisa inis nga duha nga lunsay tumandok sa barangay Haniway sa syudad sang Iloilo. Apang nagpadulong diri sa may syudad sang Bago kahapon ginamang kay nagbakasyon na nga diri sa balay ni Activa no ni sa Activa Action Bray sa ila mismo nga tiya. Bot siringon pangayaw ni ining duha ka mga minor de edad nga nagkalamatay. Sunod diri kay Police Master Sergeant Mars Anthony Luto ang youth investigator sang Bago City PNP nga kay ina sang aga ila na interview ining isa no ka 13 anyos nga bata sining ni Activa kagin payag niya nga do ara sila sa suba anom sila kabilog nagalampang sila Action Bray may gagmay nga tikludanay sa mga magpakaisa ang mga minor de edad tugtog ko sa uli do nag-isol nagid sila bla ara na sila sa tunga dira sang suba more or less ginaburubanta nila ang kalaparon sining nga hamboy man mga 50 meters Action Bray ang kasangka kalaparon niya sini kaya na sila naglabot sa tunga gulpe na Action Bray nga pagtapak nila dito gid sa pinakadalom nga bahin sang suba nga estimate ganing sa mga residente dito siguro lapaw mga 10 feet ang kataason bangod nga ining suba nga ini under o kung ginapatigayonan sa karon sang quarry o kung nagkot-kot sila sang balas kag bato sand and gravel sa suba Action Bray. Sunod diri kay Luto gintingwaan pa Manila nga ma-revive sa mga residente dito kay gin CPR and then after sila nagdiretso na Bago City gindala sa ospital sang tricycle gin sakyan o galing pag-abot dito sa area medyo nadugay-dugayan pa kuno tugtog sa uling nga ginbawian gid sa kabuhi ining 3 ka mga individual Action Bray. Si subong ini ako diri kay Luto ginatingwa pa nila nga mag-check dito gate kung na may iba maganda nga mga incident kinatabo ginato kompleto pa nila kay medyo sila po sa Corporate Action Bray ining nga pamilya man sa paghimo sa bangkay sining 3 ka mga individual dugang pagidari ni Luto nga ang mayo man kinabulig sa kaning una ang mga residente sila ang nagsalom kag nagkuha sang lawas sining 3 ka mga individual nga nagkalamatay Action Bray sa pagkalumos. Pero Action John, klarohon Action John wala niya gaulan sa lugar ha kundi mainit lang dira kay ina way baha Action John. Yes, actually, ang base sa mga residente sa interview naton, wala agad dong tubig, wala agad vehicle, wala man sang gaulan nami mangani ang sitwasyon sang suba. Amo na nagalin kay kabalo sila kagaminado sila nga nagapadigayon dira o nagpadayon ng quarry ang pagkutkot sa duta kay dira sa nagakwa sang balas ug bato tinang porson dira kumbaga ang katunga sang suba lapit diri sa may pangdampe nabaw pa kaya baga nila kun magunas malakatakat pala daw suba pero sa tunga-tunga yung cost as is Japon nga dalom. Pero kung magtao magsumbray, grapot man diri sa kilid, amo na naglapat kay tining suba. So kay na dito nakitaan man sang okay payag man sa mga residente, nga wala man sa iba nakita sa rason mo pinagtasa reveal sang tubig o kun wala
that time do pero pareho lang sa gyapon kag normal ang sitwasyon sang suba aksyon na Brian. O galing ti amo na may quarry or ginakot-kutan sa tunga da kuan bala sa mga butsilingon da. Yes, exactly, no? Magsilingan pa amo na ang may nagakot-kot kay that time ba ko auction Bryce sa tabo ining insidente sa tabok sa nadira sang suba Aha. may tatlo ka mga bakho nga naga-sige operate sila sige kot-kot Aha. or maginahimo slabi operation nila trabaho galing kay sa nagapangayo guro bulig ang bata bala hindi man guro basko kang tingog wala na kamati to kuno mahimo ining naga-operate sang bakho sa Aha. nagasige sa sanggitan among rason tong ang bata nagbalik pedigdo sa may mga panimalay Aha. nagpangayo sang bulig. So ining na aksidentihan action na dyan, dira gid man ni sa ginakot-kot mismo sang bakho da. Yes, da man mismo. Sige, karon padayon na kay i-question ta na karon kung may mga permit ining quarrying dira action dyan, go ahead. Yes, no, amo na action Bri, according to kay Police Master Sergeant Luto. Yari siya sa tod nga interview action na Bri. Ano ang investigasyon sir sa nalumos sa mga report? Isa nga naka-survive. Bata ni siya sa isa sa mga biktima. Paligo sila ko noon, aga kagina. Naglasutso. Bali, yung isa man to sa mga nalumos lang mga minor. Bali, dugsing-dugsing tikwang sa tukuno. Pagkatikwang niya sa may daw kantilado, balaw. Naupod niya siya nahulog sa buho. Daning tatlo ko minor na upok sa dagdag buho. Di na ang nanay sa nakita ito, nag-dive ba siya sa buho. Palipat siguro hindi mo siya kabalo maglangoy. Kaya ano na upod siya sa rorot man sa ning bata ya, kabalo niya maglangoy mo. Salbar sa nakaputuwa siya. Hindi mo niya pag ganing abuligan niya nga nanay kag ang atong mga pakaisaya. Dahil hindi madala kay dagko mo. Ito nga nagbuto sa tubig na ngayon ulig sa ilat sa babaw. Yung sila duro, kansilado na lang. Dalomado. Dalomo. Okay. Dito na spot ito. Nang sunod sa ila, na-revive pa sila kuno sa may area sa nakuha. Sa naguligan sa mga panimal. Magmuluyo to. Pero pag dala sa ospital, pinulariban siya. Balik tatlo sa patay. Tatlo po. Patay nito. Patay nito tatlo. Dito sa ospital. Hindi ko yun. Oo, sa ospital. Action na Bryce, si Police Master Sergeant Luto ang duty investigator sa Bago City PNP may angot sininaluntad nga insidente. Gamay lang gid nga background action dyan, no? Ining, I'm sorry, gid ining suba sang Bago, tilingban ini siya sang tanan nga mga kasubaan. Halin sa nabukid nga area sang Murcia, kag Don Salvador, Benedicto. So pag-abot dira, tuman na ni siya kalapad, kita lang nga tubig, ara direction dyan. So paglanta mo, lapad-lapad, gid man nga lugar, di ba? Lapad gid man sa nga suba kay sakto rin action ba ang lapos sining taytay kabago, dabla. Amo na siya. So, Imagine mo kung ano kalapad, na kung ano kadalom sang lugar nga ina. Yes, lapad gid sa. Anyway, ini ganing area nga ini, pag-abot naton kay ina, sa ang distansya sa tunga gali isang amo sinakalapad example de kung makadto ka sa Bago mga pila na guro kalapa kasang kalapadon sang suba dumi na tunga para connection bra nga do Ulo Island nga gamay no and then 50 meters na iya pero sa tabok sila may suba pagid di siguro ka kung magsigi na sila kwari ka naog ang bala sa manuguro nga kitkid mga nagakitid ining island sa tunga and then ang bagali sa mga residente dito pila na ng kabulan ako magsige-sige yung quarry may mos yung island sa tunga sa naway na suba na ginang lapat-lapat sa action right sa area dito no nga istorya man naton kay ina ining isa sa mga himata no ni aktiba ang i-action nga bayaw nga si Lloyd Makata. According sa iya, dugay na nila ginareklamo kay 2 years ago, nagsugod na sila petition action bright, patok sila sa quarry sa ara dress area kay kadelikado gid man ilabi na nga dra action bright ang pinaka ginalinan sa ilang pagpangabuhi, pagpanglaba, ginasaguban nila tubig action bright, dapat sila kung kaysa nagakwa. Iba ba gid na pangilan mga kinahanglanon drama kay sa muna gani ko no may mga cases nga dra sila nagapangisda o kung nagapamunit ng isda subong way naging sila sa hampon o kung mabunit dira nga isa ka isda kay medyo lain na gid ang sitwasyon na okay, sa action bay kuha na nga tubig action dyan mo limpyo para di action dyan ya nami para ligo-ligo ade kumpara sa suba tadi sa Bacolod limpyo ginadaya yes no limpyo gid siya kaya kita mo na medyo problema gid subong dra kaya mo na ilagi na reklamo kaya every month or every year rather
padala sila sumbray sa reklamo gali kay wala man kuno sang aksyon masunod diri sa ila. Aha. Subong ara dira sa isa ka punerarya sa sulad sang Bagoy ning Bangkay sang tatlo tanan ka mga biktima o karabi ng kalamtay. Matapos malumos dira sa subang sakop ng Bago. Report gikan sa patrol ang taglibot sa produksyon ng diya. Sa referring sa mga aksyon sa ikagabahin sa pinakabaton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Action firing line. Salamat aksyon dyan. Report gikan sa patrol. Ginadulong sa aton sa D3 Bayo. Dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action firing line. Laboton ta, no? May time karon laboton ta ang tagpamunuan sang Bago City Makaksyon or barangay abisang na pulis dira. Kung ini bala may permiso ining pagpanguha sa mga balas sa nasambit nga lugar, may nabutang bill dira nga mga warning signs nga ini diri dangerous parts sang suba, delikado ina diri. Ini kamo pwede ka paligo do amo na abi. Awan ang gusto naton nga hibalungon, may ara bala sang violation nga nakomiter ining nagapangkuha sang balas dira mga kaaksyon. Action firing line. Kay kon sa gimo ka kutkot nga kutkot ang suba, ang tendency sina madalom siya nga magdalom. So kung nagadalom siya nga nagadalom, delikado gid man sa nagapalaligo dira mga kaaksyon, no? So kung may permit gid man, meaning pwede gid sila makapanguha dira. So pamangkot dira kay ina ginasabuyan kag ginapaliguan sa mga tawo, may mga regulasyon bala nga ginhimo ang aton sining syudad sang Bago dira o kon din ini province of Negros Occidental, din ini na address tanan DENR o ano pa dira agon nga mga tawo di na dapat magpalaligo dira. Action firing line. Ipasunod ta na kung may time karon labuton ta ang concern regarding sini kay imagine mo ha, tatlo iya sa isa ka pisok nagkaladula sining kalibutan bangod nga nagkalalumos. Action firing line. Kay kung may mga warning signs na dira nga patimaan nga delikado, tin taon di mo na basta-basta magkadto gidra. Ano? Damo na nga ton bot silingon. Pangayaw pa tong duha gali ka makabataan to. Halin pa to sa Iloilo, nagkalagaw na dis pamilya nila, puriyagaba, no? Action firing line. Puwerte iya nga trahedya sang pamilya, mga kaaksyon. La 7:34 na. Action firing line. Sige, pagbalik naton karon dugay-dugay, i-check naton una si Action Marlon karon na. Mangon si man tani siya kung ano kay may mga reports na isang quarrying diri sa Negros Occidental nga ginamonitor sang province mo. Inang pwede kag hindi pwede, no? Kulo pamangkot na siya karon plus ano ba lang balita ni Action Marlon ining gatas iya sang tawo nagin mismo nagin tukod nga ibutang sining human milk dunk dira sa syudad sang Silay. Action firing line. Hibaloon ta na karon sa aton sining nga pagpangalagad for karon dugay pero arian na iho Blotter na plus herbal capsule food supplement. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. May gabi lang sa mga nag-monitor na Roberto Hiraposco Caraballo. Nag-monitor subong sa huto dahan dumana na. Tamyaw niya lang si Attorney Dindo Ramos kag Archie Baribar. Christine Viñez Villalubos Araman sa Pandanon DSB. Marilo Catinoy sa subong nag-monitor man. Renz Evangelista watching live from Binalbagan. Pakigreet lang family Evangelista sa Barangay Santol, Binalbagan. Maria Leia Marabailes Banaglorioso sang Camilla Bacolod South, Tangob. Manjo Arniho Araman, Hil Javier sa Porok Barangay Porok Mainuswagon, Barangay Bata. Shane Anthony Xumbray, may gabilang watching lang New Jersey, pa-shout out lang ng family Lipania. God bless, more power to your program. Si Manong Rex Olarte, nagamonitor Manong, may gabilan anong
Alex Fuentes Araman. Si Inday Blaza, thank you again. Dance Liboon Nimenyo sang puro kaingin. Shout out sa Konsing Kapihan, puro kaingin singkang. Margarita Gilaran Nem Araman, Malaysia, salamat gid. Neneng Lisa Pidero, Ana Sinuro, Diding Alojamiento, Azucena Cabales Aurelio sa Barangay 35, Joby Monares Araman, Mario Olvido Aquisa, Tamyaw Lang taga Shinda Lugway, Ray Flores Brayuga, Elvira Hilogos Firmville, Pahanukoy, Maneng Araman, Martin Aliling, si Barky Tribe, yung nagrecha si Kimpo Yulo, Lilia Taton, may gabi, si Leia Younger Esquivel, Nicanor Tikala, Imbong Jocampo, si Nang Liboy, Lilibet Gutera, salamat din sa pagmonitor, si Sir Eddie Laus, taga-monitor man, Liza Montecastro Narciso, sang Duha Qatar. Sige. Hil Javier, balikan ko karon ng iban, standby lang kamo dira, ay si Venpas Buds, wala pulos kung magreklamo ka sa Bago City Government, kitag iya sang kuwari, paryente sang Vice Mayor. Ti among ginang lain, gida. Pero tinabuton, tatry karon na. Las 8:30 o con las 7:38. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon pramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni
Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabal. Yung Philippine Standard Time, las 8:55 na. Action Firing Line. Antes pa naman sa dugang pangabalitaan, ginaendorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule mga kaaksyon. Yari na ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal o herbal supplement nga makabulig limpyo, pabakod kag balanse dira sa
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Las 7:56 na sa aton sini nga pagpangalagad. Manamyaw kita kadali lang. Action Bry, lipat si Mayor Bing nga adopted son niya garangan. Hindi ko na mabasang iban sinina. Action Bry, mas okay nga si Robredo na lang ang iya suportahan, hindi masayang ang iya kwarta. Si Robredo ang padag-on ta, thanks God, tamyaw ko lang lamang ang Hipti family. Ilina Villasis ni gatamyawa. Action Bry, mayo man nga tikang ang himuon ni Pacquiao. Parang hindi na siya makapuyan pa sang sagi kalibot nga hindi man siya gihapon magdaog. Perti man nga mga predictions ang iba, no? Action firing line. Si Manny Loquias naga-monitor man, si Madam Virgil Pinda naga-monitor man sa Silin Homes mga kaksyon. Ano, sige. Balikan ta karon ang iban kay gina-try ko ara siya sa linya. Sige, try naton nga lang buton ang barangay kapitan sang Napules Abe sa barangay Bago kay mamangkot kita kung ano ang estado sining kuware nga gakatabo dira sa nasambit yang suba. Action firing line. Kaintindi kita nga may permiso gina. Now, hindi man sila basta-basta nga magpangkot-kot lang nga wala sang permiso. Pero expired ini or naka-renew or nagpangayo sang binulan nga extension. Ano ba lang sistema? Ano ba lang plastada sa sina nga lugar mga kaksyon? Sige, check naton abi ang barangay kapitan sang barangay Napules Ciudad sang Bago. Sa baron ta siya kadali gid lang. Online sa firing line. Sa aton sining linya si barangay kapitan Pipito Iyoy Senior. Kap, maayong gabi. Welcome to Action Radio Bacolod. Ini sa Action Brian Morden. Maayong gabi. Good evening, Brian. Salamat gid sa time, Kap. Una, sigurado ko isa ka gid man guro kay na Kap sa nagbulig man to sining insidente da Kap, ano? Di, actually, why ko ulihin ako na kay pag-abot ko to sa incident na transport na mga victim sa Pakato Hospital. Kalingkit mo na, wala gid ka survive. Pero Kap, diri kita, may quarry dira, may permit man na Kap, no? Ang quarry dira subong. What I mean is, hindi pa na basta-basta sila nga magpangutkot lang nga wala sang permit from the PMO, abi, or DNR. Pero subong, kumusta, ano ning estado nila Kap? May permit na sila na natapos na sang December 2021 ng ilang 3 years na quarrying permit. And then by January nag-apply na sila sang extension sa PMO. Okay. Hello Kap? Sige. So nag-apply sila, subong nagbalik sila, amoy pila ka bulan ang ilagin extension ni Kap? Ang nabato na mo din nga literal sa PMO na gin-grant sila 2 months nga extension from February 13 to April 13 na. Okay. So sa kada adlaw gina sila nagapangutkot ya Kap, no? Depende. Kung sa low tide na sila nagaputkot, kay kung mag-high hindi mas sila penetrate pa rin dalom. Okay. Pero Kap, anong sistema? Sa imo barangay, kabalo ko, may lookout di ka mo da or ginamonitor nyo gad ni? May mga markers man na dira or mga signs abi nga diri delikado di hindi ka mo pwede magsalom dire. Amo na Kap. So parang ina nga mga signs daw ay na nada kay pagbaha to sang udit ng kalaano na sa marker da nga
mga boundaries ang suba naton nga dalang lasta. Uy, amo na gali. Pero inang markers na ara ginagrudas na tunga ginapatindog nila kap no nga amo na di dalom na di do amo sina. May ara na das lang nga daw ibutang nga markers ang kwan kay nagliga na dan yung question na ko ari na kong bali gin assist na sang sinro bago kag sang Timo province kay gin paala gin kwan sila nga ginobligar sila nga magbutang sa marker. Aha. Ay, okay. Ti dapat gid man lang no kay ti tubig ni amo. Di ta na makit-an da ko ni dapit ang dalom, di dapit ang nabaw, no? Ang damo sinabi. Oh, pero kap may report kami na baton, ini report pa man lang ni ginapetisyonan inada nga untaton sang pumuloyo kap. May knowledge kasi na. Lugay na sang nagliligat na nga tuig sang gin da mga more than almost a year na ginpetisyonan na da sa pumuloyo nga istapon. Kaya ang ilang allegation why na mag-undergo sa normal nga process. Kita mo lang imagine mo na no. So sa imo nga pananaw daya kap bilang kapitan so din ka naga anong imo nga opinion regarding sa petition sining pumuloyo? Ang petition sa pumuloyo mangin petition nanto kay ang kuwari na yan isduwa na yan sang ilang permit for 3 years na operation mong operate nila. Kada sa nag-file sa petition, ang petition nila nga wala sila kung niyakatin sa public consultation and then ginano lang kuno ang mga papilis ang kwan daw wala kuno gidan normality ang ako nga ni ambag sila kung hindi man na guro mag-approve ang PIMO kung mga papers na supporting papers sa to kulang. Anong di ko masyado maintindihan kung antes sila mag-umpisada. Siyempre, malabay. Sa time to nga process pa lang sila sang permit nila, di siguro may ara ginaya sang ihibalong barangay dira kap kung ikaw ang kapitan during that time. Ang ilanadangan ang history ka na da na nag-apply na sang permit isang prior mga February 2018 na sila nag-apply. Okay. Okay, and then kay pag-eleksyon, bali pag-eleksyon sa to, nag-elect ang administration, taking required ang applicant na mangayos ang endorsement sa bagong nga nagpungko para sa ako. Hindi kayo nagpungko ko na July 2018 mo. So bago ka gigali. Sa bago ka na. Oo. So ikaw yes, go ahead, Kap. Nag-issue ang barangay in favor sa ila kasi ang tanan ng mga kapili siya ito na nato sa Timo mo. Kaya ang pangayo na lang sa ila, amo na lang na ang favorable endorse ang barangay. Nagpagubra na nahimo kami resolution, nagpirma man tanan. Okay, sa imong knowledge, Kap, nakapatigayon sila sang public hearing ining PIMO abi or ining tag-iya dira nga amo ning matabo. Nakakandak sila sang public consultation kay during that time kagawad ko mo. Okay, so ara may ideya kagid knowledgeable kagid. Naka-public ko na sila. Dason ang with the presence ang Purok President sang una da sang Purok Pao ara man sa ang signature. Ang Purok President sang tuwa ara man ang signature. So anong natabo Kap? Damo nagpabor nga ang pumuluyo dira sining kware nga ini? May nagpabor damo? May nagpabor mga 30 mga almost 40 ito ang nagpirma to sa tindan. So ang kwanya ang wala nagpabor mga pila damo man. Amo na hindi na mo da makwan kay usually ang tanan nga nagatin nagpirma mo. Okay, nagpirma sila pero basin pirma to bla tindans to yan di kay nagpabor na sila sa ano. amo na ang claim nila. Amo na ang claim sang nag-file sang petition sang una. Amo na ang claim nila nga ang ginpirmahan to ya sa pumuloyo ko no kasi ano pa nanto ya attendance. Usually nabutang gid man yang attendance makita man kita namon sila ya rin. Ang tanan nila nga mga gina-allegation in sabat sang Timo
upod ang tanan-tanan nga mga papers nga requirements pag undergo ka process ang permitis ang sa kakwari operasyon. Among ginanglain, bala mong limbunganay, bala mong di blaya hustuhon. Ti imagine mo na, pag hambal mo kay na nagpirma sila attendance, nagsulod gidya sa uto ko, attendance ato maybe, basi ang iban to di mo tiya pabor mo na ano nga sitwasyon inabi, no? Anyways, Hindi, araw na butang to yan attendance for the public consultation o application o ano niya, o si Alvin Bunsaka. Nabutang ito yan sa application sa iyang akwari. Oh, that's why amo na attendance for public hearing for application. Pero wala man consultation for pero the application naman na. Ang marami na nabutang kay hindi na kami magtiburable endorse kung wala mo nakita ang mga papilis na na-file sa barangay. dapat dason dira kung sino man nagamonitor sa aton maghalong gid kay dapat ko magpirma ka di attendance lang ari yung presensya ko pero lain naman tutani ang pirmahan ta kung nagpabor ako o kung hindi sa sining kulukwari nga ini daw mo nang botsilingon ko blakapaw daw mo nang budla Amo gina sa subungan yan amo mga ginaya na public consultation may nabutang ginadaya nga this is for the public consultation regarding the application of wari permit of a certain person. Sige. Total, ara. Naging na. So, sa nag-petition sila, Kap, ikaw ga-upod kagid sa mga petitioners, of course, no? Mga constituents mo na da. Ate, kung sa ilaya nga pag-petition within sa kwantan, okay man ha. Dali kay hindi mo na to makuha ng ilang petition kay naka-operate na po almost a year ka nag-file sa petition. Anyway, sa... Okay, daw, ang discretion, ang disposition na na sa timo sa regional sa regional nga level. Anyways, Kap, kay nahitabo na gid man na anong imo nga precautions anay da subong may stop may kabalo ko ang barangay may executive power man mo si kapitan nga stop for a while inang quarrying dira ka may ara kada santikang himuon. Ang istorya ko na to ang pagiya nga kuananay pending anay ang iya nga pag-operate. Correct gina. Pero actually ako galing pa sa Manila among puti ang iya din nga kuan gid tawag niya na palotong ko lang na basta sa amon da nga mga barangay monitoring team sa nga amon nga barangay. Mayogid. Kung base bla mag-start mag-collaboration for the meantime pa-stop ginasanay kay maamo na ang mga insidente nga nag-transpire. Correct do kag antes kuros lang magliwat dira abi para matapos ni extension nila nga 2 ka bulan hasta Abril dapat may marker sila na ibutang da kay ti way takbalo kung isang tao ka kalipat gid man kap mo no. Ang mga kwan sila kay ang marker ang ako na lang nga nang suggest siya to kung pwede ito butangan niya daya tao nga mag-monitor during sa operasyon nila. Amo ginang pinaka the best gid yakap kay ang marker kung isa mamal mo to ti nakakas gani dapat ginbusla nila tao da nga may trumpa malanda nga oy bawal ka mo da kay basi maglusot ka mo to sa pinakadalom nga porsyon. Amo na nga ton malang tani mo pero ti kap lakit naman lang na makuan mo hindi man na naton mapastop gidyak paling banon kay ma-contradict kita sa iya sang pimo nga kuan pero galing kay hindi man budlay istorya ng tagiyas ng kuwari nag-decide na lang amo na i-advise niya to iya nga kuan for the meantime hindi lang na mag-operate. Okay, sige may ara gin man siya gali isang katapusan kap no kay bal mo nag-expired ta December na ngayo na sila extension. So if in case gid man matapos ning extension kag matapos gid man ni ano Kap, may plano ka to stop all the way na lang ni or hindi na sila dapat mag-extend pa? May plano ka sa Kap nga mag-petition ka bilang kapitan mismo? Ang pag-approve sa tanan ng mga aplikant sa kuwari na Action Brian. Action Radio nang base na iya sa sa mga pumuloyo. Kung ang pumuloyo, hindi magsugot ang barangay why may mo. Yes, that's why, ano? Kay ti, si Kapitan, may poder man nga ti. Ako, personally, bilang residente di, ako di ko gusto nga padayunon ni sila. Amo na, abi. Kaya why may mo ang barangay? Maski ng barangay, di, magpili nga, okay, hindi na pwede kinatabonan na sang nag-apply ng isa. Nga nag-apply sa kuwari, kaya ang mga almost ang majority, nag-upos nga hindi na matigayon kaya ito yung maputo. Kap, Larry, katapusan, lastly nga pamangkot, aside sining lumos-lumos nga insidente dira, anong posible nga matabo, ginapanan-amo da nga iban pagid nga tragedy, matabo pila kadlaw kung magsigi ng kuwari da Kap sa imong lugar? May posible nga iban da nga tragedy?
Unang taon naton. Baha, landslide. Ang kung ma-maintain na nasang operator ya ang gina-standard na gina-allowed sila sang contact. Time to time na monitor man sila. Na hindi sila mag-lock sa 50-50 sang suba. Dalang na sila siglat. Hindi sila katabok sa ba-person. Sige. May mga ba-person na lang yung butang mo na may mga marker na mo. Galing mo to na anod, no? Bo, kanugo, no? Anyways, Kap, ang imo na lang panugyan sa imo pumuluyo dira, Kap, bisan hindi pa taga purok paho, din ba nga porsyon, basta kilid suba kag magpinaligo, go ahead, Kap, para ma-prevent nato ining lumos nga ini. Ang ako na yung makuha niya for the meantime, samtang pan-hindi kidaan na maligo sa porsyon sa ginakwari nila. Para nga ma-prevent nato ng mga disin nga mga incident nga natabo sa Kagina. Kahit time to time, hindi man na natin na mamonitor sa atong tanod mo. Husto gina. Kahit ang atong tanod dyan, may mga concern man nga ginakuan kada isa. Kaya ang atong barangay monitoring niya, case to case na yung pagkadto dira sa dalog. Husto gina. Magluwas sining kwari nga ini, may iban pa dakap nga operate subong, way naging man. Siya nang ni. Siya na. Doon mo lang yung kwari nga nabilin. Tatlo. Tatlo. Bali ang sa may riverside to, kaya dito sa may suabo na mo nga kwari. Medyo malayo-layo na to Jotay sa sinis. Layo-layo na mo lang yung Jotay din nga kung sa may pao mong sa tuwa nga porsyon kahit daw na tabuan, kaya daw na igo. Ikapan nga hindi ba ito taga-dira nga daan mga kabataan daw, hindi nila kabisado bala ang sitwasyon daw sa dalong. Dohin nablos ko na to sang isa nga napatayo, mang duwato. Magutod pa to ay ha? Gapo na sila nagabot alin sa Lilo. Suspurya gaba. Puwerte nga. Nakaistorya pa kami nga sa asawa, kami nga sa ngapon mismo, antes matabo sa nga. Susko. Kap, first time ni, nga mo gini, ka grabe nga trahedya. First time da sa imo. The first time, pero ang salida mo na dayan nagkakalalo mo sa subas ng bago. Damo gin man ang iban kuan kay dalom gin man mo kalapad sina nga sumay. Oo, alin sa baba baka to sa dalom damo na nagkakalalo. Gani man plus pagid ginakutkutan sang kware about dugang dalom ya. Puertik budlay sa sitwasyon. Kap, salamat gid sa mga serbisyo diri sa Aksyon Radyo Bacolod kag sa mga taga-bago dira, Kap. Maayong gabi kag mabuhay ka, Kap. Thank you. Thank you. Thank you gid, Kap. Action firing line. Si Kapitan Pipito Iyoy Sr. makaaksyon sang barangay na pulis dira sa syudad sang Bago, ti siya mismo aminado. Nga may mga petitioners dira sining kwari nga ini. Galing kay ti kung kaisa may ara tabi mga ahinsya sa gobyerno magluwas sa barangay nga daw Ito lang alo attendance to gina, attendance to yung gali nga nag-attend ko di sa public hearing tapos sa motong gamiton mo yung approve ka na. Action firing line. Pero i-check ta na anay ha, ay na palayag ni Kapitan ina. No? I-check ta na anay, kag kabay pa nga mga quarry nga ini, part na ginman ni ining quarry sang development naton mo. No? Sa sining kalibutan nga ini kay ang mga ginakuha dira nga mga balas, amo nang labi na gid subong nga subdivision diri, building didto, building diri, amo nang ginagamit nga mga balas diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Mapuslan gyud ba nga business for for government abi nga income kay gabayad na sila sa gobyerno man. Amo na galing may mga risgo nga nagakatabo kaangay sini. Action firing line. Kaya to aminados kapitana, wala na marker. May marker gin man siya pero na anod sa bagyong Odette ting tagiya wala yagid gin pabutangan liwat. Kay kung may marker lang to nga delikado na de, sigurado ko ma-aware to mga kabataan. Hindi na to sasagi kadugsing patunga to. Action firing line. Oo, kabudlay magbinasulay na no. Bisan magkinaano ti tapos ng tragedy na humana ang nagkalamatay ato pero makaserbi ining leksyon nga sa iban pagidira nga magkalaladto sa suba. Labi na gid kung pangayaw ka baw. Hindi kagid magpa sobra sang giho dira nga hindi mo sunado, hindi mo familiar ang lugar kay madisgrasya ka. Action firing line. Tetong duwa nga nagkalamatay, puli sila to sa Iloilo, why na sila kabuhi? Ano ayhan nga lumpiga sang pamilya sini? Action firing line. Pwerte, las 8:15 na. Sa aton sini nga pagpangalagad maka-aksyon pagbalik naton karon dugay sa nahambal ko na sa inyo kay na may istorya ta parti gatas sa tawo diri sa Negros Occidental. Action firing line.
may ara na ya sang bulutangan gata sa katawo bot paano nila ni makuha ni, no? Kuan ni guro, ano na tawag aksyonan? Pislitanay, no? Gata sang tawo mo. Amo nang report ni Action Marlon. Ginag-report sa sang udto gayuhom ko singko ano niya ni pagpapiswit sang gata siya man. Action Firing Line. Basi dirila ni sa aton, first time sa Negros Occidental ini ha. Last 8:16. Karon pagbalik ka sa aton sa nga pagpangalagad. Pero gina-endorso naton sa inyo maka-aksyon ang MyTC kag The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang aksyon. May gabilang kay Ricky Soriano na monitor sa Barangay Mandalagan. Si Kurt Nathaniel de la Torre, Purok Duluna na Shinda Guba Central, Maaw. Gloria Jaime sa Hong Kong. Jerry Limaco, may gabi action bray. Pag-greet lang, wife ko, Jerilyn Limaco, monitor gid kami pirmi. Bangga Tutong Pilisa. Isagani Balduve, action bray, watching live diri sa Isabela, Negok, more power to you. Salamat. Hil Javier, bray, lihog tamyaw tatay Adolf or tati Adolf, Nay Milagroso Family Ganza, dira sa Camille La Carlota. Na? Sige, JM Perez, naga-monitor man, action bray, live La Granja La Carlota, naga-monitor na Miyaw Langko, Family Perez, kag Halandoni. Salamat kin. Manny Loquias, si Virgie, nabasa ko na kayo na. Sige, balikan kong iban karona. Ang next na nga balitaan, nami ni paano ni mag-produce sang gata sa rin sa tawo, no? Kaya kung isa ganing mga Iloy, yawan man na gani pa patiti sa anak nila, pero check na ni karon bing kaundan sila. 8:17. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibaloa ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang
sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa Aksyon Marlon Hinovia mga kaaksyon sa aton sining nga pagpangalagad. May gabi aksyon na Bray para sa akon hindi na mag-atras si Manny Pacquiao. Kay nakaumpisa na siya, padayunon niya nalanggid ida. Maguba ang dignidad niya kung mag-atras pa siya mga kaaksyon. Action firing line. Action Bray, layo na matabo nga mag-atras nga mangindi si Manny Pacquiao. Ako nakitaan ko kay Pacquiao nga matesting gid siya sa iya sini ikasarang bisan kabalo na siya nga hindi man siya gihapon magdaog sa iya sini nga mga pangontra gani man no? Las 8:31. Action firing line. Si Toto Asis naga-monitor man sa Pangasinan. Si Madam Humalo Minara man no? Nonoy Russell Olitan naga-monitor man sa Barangay Panakyaw, Isabela, Negros Occidental. Si Noyni Iwag Alon naga-monitor man sa La Castillana, ang iban pakarunanta. No? Sige. Available na sa Action Mar. Sige. Check natin ang balita ni Action Marlon Hinovia. Capital reports. Parte malani sa Human Gata. So Action Mar, may gabi. Aksyon na Bray, mayong gabi, balita ini may kantaran sa pang-ikayong lawas sang Iloy, partikular sa mga lapsag aksyon Bray. No? Kay sa unang tion, kag una ini sa isla sang Negros nga may ara sang pagabuksan na nga Human Milk Bank, no? Human Milk Bank ti isa sa kahulot nahamtang dira sa Maya Teresita El Halando ni Provincial Hospital sa Maysilay City. Nga mo ang taguan kag bali service nga storage sa saning breast milk o kon gatas halin sa nagapadede nga Iloy. Amo ni mga breast feeding mothers action na Bray. Tugay naman kung tandi ning ginatanuhan sang mga doktor at nurses dara sa Maya Silay Hospital. Labidan ni Chief of Hospital Dr. Mary Ann Maestral. Mga pulo action Bray katuig manaulat nilas ni. Daw kadlay bala action na Bray nga pati gayunon ini nga proyekto. Kay ang pila gani ka mga private hospital na budlayan man. No, ito nga ti uway lang siya nag-elaborate, uway lang isaysay kung ano nga sahi sang kabudlayan. Kung nga ang amo na ang hospital ang ginpili action Bray nga butangan sila kay isa ina action Bray ang sila hospital sa may pinakadamo gali. Ginatatap ka mga nagabunag sang lapsag nga mga Iloy. Ang kakatabo, action Brian Bal ni Maestral, nga pambitanlay lang nga share la action Bray, kay hindi gali. Bot silingon, nga ang Iloy kung bag-o bunag sang lapsag, hindi po silingon nga damo sa nga mga produkto nga gatas, halin sa iya. Mayara action Bray nga ninit ang gatas, mayara naman, Iloy nga nagasululubra. Mayara gidya gani nga way gidya gatas Action Mar mo? Correct. Oo, amo na. Oo, ti aga katabo dira sa Maysilay Hospital kung sino to ang damo gatas sa lawas siya. Gina-share kag ginapagamit to sa bata sa piyak nga kulang ya ang gatas or breast milk aksubray. So paano na siya ikuhaon to sa Iloy? Ati may ara aksubray sang guide kag ginagiyahan sila sang attending physician man. Kung paano ina pati kayo noon. Kumo kay may arin nakita sang Human Milk Bank. By the way, proyekto gini sang Rotary Club of Metro Bacolod. Ang Rotary Club of Metro Bacolod, amo na sila ang nagdonar sang kagamitan pareho sang freezer storage unit sa Laragway sa ato sa Facebook, tatlo ina sila ka unit sang freezer storage unit nga sarama ka-accommodar ak sumbray sang isa ka gatos ka pack or isa ka gatos ka botilya sang breast milk. Do garapon, no? Garapon?
Ang iba na sombra ginasulod sa garapon, ang iba ginasulod sa bakod nga ano pala na plastic, no? Ang kolor siya ng gatas na may pagka-yellowish na sa sombra, daw gold siya, no? Amo nang kolor sang gatas sang isa ka iloy. Way ginaiya halo nga mga kun ano nga mga ingrediente Action Mar mo. Pero como kay milk bank siya, Aha. kinahanglan nga ang i-store mo dira nga breast milk nagagibag sombray sa it pala nga proseso Aha. para ma-sure nga why siya sang bakterya. Okay, delikado man na base palayo lang no, base may mga age siya ba di o ano da budlay man na mo. Oo. Gani man, may ara na sang pasteurization machine. Dira na sa i-proseso kag kung okay na, ang tawag sa na is pasteurized milk. Pasteurized milk. Di ang kalabanan, Action Bray nga ginagamit sang ginapadidi sang iloy. Lamo ng commercial infant formula gatas mo. Nasa mga latabla. So, kung nag-start yung pambalon, why ina siya nagaunod sang immunity boosting elements? Hindi pareho sa breast milk, nga ang breast milk Action Braya, damo-damo sa vitamina nga madala sa lawas ang lapsag, kag kung naka-breast milk Action Bray, pero sabi, hambal ni Dr. Maestra Kinas, pero sabi, premature ang lapsag, i-breast milk, dako ang prosyento, dako ang posibilidad nga ina-Action Bray mangin maayo ang yung sa pagtubo. Okay, magbakal ka ni gatas da may ara gina da label sa karton nga amo ning batang gatas kinabaligya pero breastfeeding gyapon yang pinaka the best ginabutang gina Action Bar mo no kakita ka da. Breast milk is the best for baby. Na amo na. A human breast milk is best for babies. So ay gihapon sa makapierde sa breast milk sa gatas salin sa iloy. Why sa ano man nga gatas nga makapierde tadi kon vitamina, protina ang pagahambalan. Ano Action Mar bisan sino lang pwede ka kadto to nga mag-share siya or ang dira lang yang nga mga iloy nga nagbalalata? Unang sobrang nga hatagan nila sang priority ang mga pasyente dira nga indigent, mga pigado Action Bray libre, no? Why sila sang dapat nga bayaran? Pero kung mayara Action Bray sang halin na sa private hospital, nga luyag mag-avail sa sinang gatas na nga naka-store, breast milk, mayara sila gamay nga bayaran, ni mga kuna, ni mga suludlan bla. Wala na bayaran nila. Normal. Oo. Kay diri Action Bray sa makulod gani, may gin-mention sa doktora, maestra nga sila nga may isa gani ka ining may sarang-sarang bla, may ara-ara nga mga pamilya, nga konsumo sila sang breast milk, pero dito ba silang sobray kakuha sa Metro Manila? Wow, kalayo ba no? Oo, sa Metro Manila, agin sila sa Metro Manila, sobray may tumanto sila nga human milk bank mo dito sa may Dr. Rosie Fabilia Memorial Hospital. Sa Iloilo, mayari man nga human milk bank sa Mandurriao. Kaya ang Iloilo City, nakita ko sobra nga nagligad lang nga bulan sa Enero ho. Ang Iloilo City, Hali Abonay City, nagpasara sila sang ordinansa Action na Bray. Ordinansa nga amo ning basihan nga mapatukod man sila. Sang una nila nga human milk bank dira sa may Western Visayas Medical Center. So ang source nila dira man na nahalin sa mga nagabalalata Action Mar mo sina. Correct. Mga breastfeeding mothers man mismo. Mayo gid no. Also, ang sila hospital, kaina inagorasyon pala sobra kaina ha. Inagurahan pa lang. Pero ara nga mga equipments plastada no. Gina-set na lang ang petsa kung saan gid umpisahan ang pagtipon kag pagproseso sa saring breast milk. Ang isaya ka iloy hindi siya pwede ka baligya to sa Silay Hospital. Nya akon nga kuno ibaligya ko ning gatas ko hindi pwede Action Mar. Hindi pwede sobray ang pag-extract sa sang ining sang gatas lagi dapat patagayunon sa may Silay Hospital. So wala ko lang sobray malabutan pamangkot na. Kung laban-laban nga ang kuwaan sa sinang breast milk ang mga mismo pasyente
nga nagabata dira sa ospital sa Silay. Kabi ko base bla bisan sin-o lang kung kisa ang may ara ya iloy nga ang gatas daw gasululubra mo ti base mambal na nga pwede tiniguro ibaligya sa sila ito base makwartahan ni kundi damo ma-produce din nga mga iloy pila kadlaw gatas. Ambot lang kung may ara sang amoy sa nga senaryo akson na pray. Pero ang first nila anay hatagan nga sang priority. Muli mga ara nga daan yung mga pasyente da. No? Kaya ina to ang ining inauguration pero ining human milk bank ni gatupad ni agsumbray sa gatupad ni sa mga kwarto nga raya na ginabataan. Okay na nakapulo pa si plat ko to ko nabudamo kaya sa kabataan to, no? Mga iloy, no? Ti posibilidad nga amo na sila ang una agsumbray nga kuhaan sang breast milk i-proseso. Yari si Dr. Mary Ann Maestral. For a long time, we waited for this to come, no? We lobbied for it for almost mga 10 years na. But it's so difficult to get. So here comes the Rotary who offered to install it to us, install it in Teresita. So what it does is kadamo sa mga nanay na sobra ang gatas, but damo man ang nanay na kulang ang gatas. Since ang Teresita isa sa pinakadamo na pasyente no sa nagbata, maka-offer gid sila kay diri without the milk bank, diri mismo nagabuligay sila mo may mga nanay nga wala gatas, ang mga nanay na damo gatas nagapalidik sa mga babies nila. So makabulig gid ina kun bank naton ang mga milk, and then ang maka-benefit gid sining todo gid sa mga premature namon na pasyente na kung breast milk ang mahatag, mas dako ang tsansa sa bata masalbar. With me is Dr. Alojado who can attest na even sa private, amo nang amon problema. Maybe, no, sa indigents niya, definitely this will be free. And of course, sa Teresita Halangani patients and the other patients of the other government hospitals. But since the milk bank we have to run on we need to use minimum may mga suluddan kita nga kinanglan baklon, inaiyaguro amo na lang ng paulian sa private, pero sa indigents wala din yan. So, hindi po sila nga nagsumbray nga pasyente lang tara sa may ospital na mag-avail. Sani, pwede man mag-avail ang mga pasyente nga napaidalom sa provincial government. Provincial government run hospitals. Kaya isip-isip ka mga 11 ang sumbray mo ka mga district hospitals mo nga sakop pa dari sa Negros Occidental. Basta identified lang nga kinahanglanon nya gid na hindi lang kay pinagusto kahatag action mo ano. Correct. Teka bapti kita super ako gid mabulig ni kag makabulig ni sa pagsalpar sa kabuhi sa lapsag man kay may hindi malikawan kung kaysa nga may ara sang magbunag lang sumpray ang iloy may balatian o ginbabuyan kabuhi puro bata buhi. Muna sa no. Uway sang titian ag sumpray ang bata kay breast milk kapag hambal ka pati na nagtaliwan ang iloy so isa ina sang ginalantaw kadako nga may mabulig kadako ang sumpray. Bawang iba na ablang ang mga iloy nga wala gatas ginawa nangakahigop sang sabaw katahong mo. Iban may kapayas, may mga na lang, why gidya gatas, kulang guro na sa... Suam, magsumpray, suam. Suam, ba't do? May suam pa subong, do puro na... May harap na sa medyo malayo-layo, sa uma-uma, no? Area, uma-uma, suam, medyo okay, pag suam ka banti, rasa mo, ning bugas man sa bahay. Bugas, mas mayo ko dyan, pres. Nami, gino na. Mo na pinagamayo, kid. Do ka sagad gisimo, do ka nami, Action. Makakilot ka na, masustansya pang gatos. Correct na. Action Mark, istorya na ginman ng tagatas. Kumusta na to yung mga baka dinto sa Sagay Escalante nga nagaproduce gatas? Sige pa to? Sige pa. Ang Provincial Veterinary Office sa Sumbray may mga fresh milk na da. No? Gadamo ang produkto sa mga baka sa Sumbray nga purchase sa ato sa nga provincial government. Sige na, no? Kag sige man ang pagdamo sang populasyon sa sinang mga baka sumbray. Amo kanamit gito sang fresh ton nga milk halin didto sa puno gidya mismo nakasulod ko to sa lugar nga sa Turel nga to. Korte gid man ton. Mga mga state side ag sumbray nga mga rasa inasa. Yes, action man. Report gikan sa Kapitulo Provincial ang ka-action yung action malo dito mga ka-action sa din kaban sa Pinas. Labuton nga sang amon balita ka serbisyo sa tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line.
Perting kuan ini nga proyekto sang Bacolod Rotary Club, no? Nga gin connect sa provincial government padulong dito sa provincial hospital mga kaaksyon. Action firing line. Perti mayo gid ni nga nga ideya sa aton sini nga mga utod. Kiti may mga ginikanan tod nga nagbata padayo lang no sa iba napatay, bata bilin. Way sang may magpadidi da ti mapilitan ka inog bakal gagatas kung kaysa way ka may bakal kay ti mahal man ti ara may mga libre nga mga gatas dira ang pamangkot hasta sanogid ni no as long as guro nga may may pundok Action firing line. kamay pa nga mamintinar gid ini para sa ikabulig ta sa mga pigado. Sige, last 8:46 pagbalik naton dungagan pa nga aton sini nga pagpangalagad pero DTX 500. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag Kay Lilia Taton Bisaya nga manok kapayas kag dahon katumbala pakaon sa Iloy para magdamo gatas. Pakaunon Iloy sabaw sang green shell o ari punaw butangan kapayas kag balunggay sus gatubod lang na ang gatas. Oo, porti no. Sige. Amulan tong gatas. Last 8:47. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat
at ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Day sa Salazar para sa action tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Donate, ang
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupo. Oras ta kulabo sa mga action standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinavia. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa mga pangistasyon kag oras. Mga kaaksyon sa din kawan sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless.